Sa Good Vibes, gwardya nakapudyot sang bag nga nagaunod sang 20,000 pesos nga cash sa parking area sang isa ka mall. Iya inigin turnover sa iya nga supervisor kag tigayo na nga nabalik sa tag-iya. May report si Romeo Sobaldo. Valentine's Day, masako si Jessel Jolingo sa parik-parik sa mga bangko kag naggrocery siya. Sa pagsakay niya sa iyang salakyan, wala niya madeparahan nga ang iyang bag na bili niya sa cart sa parking lot sang mall. Mapatugong na siya sang krudo sa nakabaton siya sang tawag gikan sa head sang security sang mall nga ang iya bag ang nakita sang roving guard kag yara sa customer service. Didto na lang nakamarasma si Jezreel nga wala na ang iya nga bag. O dali-dali man ko balik. Why na dayon napatugong ko kay gitawgan niya ko masuara na ko tani sa gasoline station. Nagbalik ko de. Okay. Dason pagbalik ko, moto nang gitsugata. Yaman ko to sa customer service, nagpakilala siya. Oo. Ang bag ay nagaunod sa mga ID, importante nga mga dokumento kag 20,000 pesos nga cash. Ang kwarta ang pagagamito niya sa pagbayad sa bills kag sa loan niya sa bangko para sa iyang negosyo. May cash pa ko sir mga worth 20k pa. Kay pangbayad dito bills na. Timing gid nga sinig ko kung na ano to, kung nakuha to sa iban. Di imagine sa kabugat sa bung 20k is 20k. Oh, bugat sa 20k nga pangitaon sir mo. Gani, dako ang pagpasalamat niya nga nakitaan ang bag. Tigayon niya nga nakilala ang head guard nga si Elsa Zamora, kag ang roving guard nga nakapudyot sa bag nga si Alejandro Vivas. Bilang pagpasalamat, ginbakla niya sang pizza ang mga gwardya. Hindi siya makapati kasi sini nga panahon nga kapuraot sa tanan, may mga tampad pa nga tawo nga magauli sang kwarta. Dinabla sir subong like pandemic subong and then makita tabla damo pigado maski kita ga pamigado mangani ga ano man tabla ga tingwa kita tabla sir dason sila nga makita tabla sir nga art ng ma-inspire ka bala nga ara gapon ng honesty sang tao bala nga why sila ga patemp. Ginshare ni Jezreel ang iya istorya para ipasidunggan ang mga tampad nga gwardya kag para mangin inspirasyon man sa iban nga sa piyak sang kabudlayan wala nagpadala sa temptasyon.